Iga-Block sang command center sang Philippine National Police o kon PNP ang numero sa mga persona nga Nagapang-Sasko sa 911. Ini ang pahayag ni Chief PNP General Nicolas Torre III sa press conference nga ginpatigayon sa Police Regional Office 6 o kon PRO6. Suno kay Torre nga ginasabat gid sang kapulisan ang mga tawag bisan pa kung Sasko ini apang kung matumod sang kapulisan ang numero bangod sa makapila ka beses nga pagpang-Sasko hindi sila magduha-duha nga i-block ang numero. Sa piyak nga bahin ginpahayag ni Torre nga magaumpisa ang 5-minute police response time sa tiyon makabaton sang kompleto nga detalye ang kapulisan paagi sa 911 o kon pagpangayo sang police assistance. Naibaluan nga ginapatuman na sang PNP ang 5-minute police response time nga ginmando sa ila ni Presidente Bongbong Marcos. Paresponde ako ng pulis, bisan nga Sasko ilang himo, especially sa 911. Pero ang warning natin sa ila, pag mawala namon nga Sasko ina, well, pwede ka mumadakpan, or kung hindi mga mumadakpan, i-block na mo na number nyo. Para pag pilakadlaw nga kinala mo na tuod ng 911, wala ka na. Hindi ka na makatawag, kita ka sa ibang number. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.